Sa Good Vibes, mga organic farmers ang ginhatagan sang higayon nga makakonect sa ilang mga konsumidor paagi sa Earth Market. Ini agud mabuligan man sila, mapadasig ang pagbaligya sang ilang nga produkto. May report si Romeo Subaldo. Mga prutas, utan, bugas, kararuton, kape, mushrooms, halos tanan nga sahay isang produkto sa nagkalain-lain nga mga individual kag Farmer Association ang gidisplay sang Sabado kag Domingo sa Maze Garden sa Barangay Pahanukoy sa Bacolod. Si Josie Joy Jimenez nga isa ka mushroom grower ang nag-display man sang ilang nga produkto. Mushroom chips, mushroom bagoong, fresh mushrooms, pati na ang fruiting bags sa mga luyag magsugod sang mushroom business ang ilaman nga gin-display. Tuman kuno kadako sang demand for mushroom sa Negros kag ang iban gani nga restaurants sa Iloilo pa nagakuha. Gani, sila mismo nagabaligya sang fruiting bags nga mahimo suguran sa pagnegosyo sa mushrooms. Ano ka, hindi siya budlay, i-grow ang mushroom? Medyo uti siya, pero fulfilling kanami. Nga, Pag home base lang siya ya. Sa balay ka lang, hindi Yes. di need space, dako nga duta para makatanong sa No, mushroom. gamay lang gid nga land area, gamay man nga starting nga capital. Tod ka. Ang ini naman nga kape, gikan pa sa asosasyon sa mga coffee farmers sang Minoyan sa Banwa sa Murcia. Subong, amo siniyang ilang nga packaging, kag sila man ang nagasupply sang kape sa dalagko nga mga kilala nga coffee shops sa Bacolod. In somehow, sir, may connection. Gina-connected man kami nila. Kaya invite sila sa mga friends nila nga mga consumers. Oo. And then, iban kami man as producer, nagkakadto man si Sudri ng venue mag-market sa aming produce. Pila lamang sila sa mga farmers kag organic producers nga gintipon sang slow food community of Negros Island para sa ilang Earth Market. Imbis nga magtipon sa Italia para sa isa ka international event ang mga katapos ng Slow Food International, naghimo na lang sila sang local event diri para mabuligan ang mga mangunguma. Ang Earth Market is a global network ng isang mga market na nagabaligya sa good, clean and fair food, no? Okay. So, gusto namon i-link ang mga producers, ang farmers with the consumers. Mo lagi nang to make a shorter supply chain. So, mo gina siya pinaka-goal namon. Magluwas sa display, may mga chef man nga nagdemo sa mga mangunguma kung paano makahimo sang pinasahi nga mga recipe gamit ang ila mismo nga mga produkto. Wala po ginang namin good working sa ila ni Chin and the local farmers. Kay aside from sa makita mo balang sa supermarket, ito ka limited. Tapos kadto ka di imo nga knowledge ga expand gidya. Bangod sa madamo ang nabuligan nga mga mangunguma, kag nalipay man ang mga konsumidor, plano sa karon sa mga organizers nga himuon ini nga monthly activity.